Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadudong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag subong mapamatian na kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Partido ni Mayor Evelio Lunardia nag-endorso kay BBM pero wala pa may napilian nga suportahan ang alkalde. DOH, ginihiyo nga panabuan ang alert level status sa mga LGU nga may madamo na nabakunahan. Iloy kag duhan niya ka mga hinablos, patay matapos malumos malapit sa quarry site. Himamaylan City, posible ipaidalom sa red category bangod sa sunod-sunod nga encounter. Kag sa good vibes, bago na naman nga condo towers i-construct sa Bacolod International Hotel magabukas next year. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, may isa pagid ka Facebook page nga na-monitor ang gobyerno probinsyal nga nagagamit sa ngalan sang Negros Occidental. Wala labot sini may Bong Lacson Negros Occidental Governor page pagid nga nakitaan. Damlag pa may duha na ka Facebook page nga nagagamit sa ngalan sa probinsya ang ginreport sa gobyerno probinsyal sa Facebook. Suno kay Provincial Administrator Fernando Diaz, nagpagwa na ang probinsya sa public notice bahin sa natungdan nga mga page agud malikawan ang pagpatalang sa publiko. Ginlakip naman sa probinsya sa reklamo ang bag-o nila na monitor lakip na ang page nga nagagamit sa ngalan ni Governor Bong Lacson. Sa karon nagahulat ang probinsya sang feedback gikan sa Facebook. Pero suno kay Diaz, ginatutukan naman ini sang ilang IT team kag sang PIO sang probinsya. Hindi man mapatod ang motibo sa pagtuhaw sang among mga account o kun ini ang may kaangtanan sa eleksyon suno kay Diaz. Nagapabilin nga active ang isa sa ginareklamo nga account kung sa diin nakasaad nga ang page isa ka media/news company kag may 7,500 ka mga followers. Ano ang amo na is just to act sa Facebook nga ma-block siya nga hindi na mausal as means to deceive people, no? Oh. Iba si bala may tawo nga magpati dira sa sina nga Facebook page kag kag act based on the information that is being posted there. So we don't want that to happen, no? Sa number 9, kontrata sang 105 tanan ka mga contact tracers sa Bacolod, wala naging pang-renew. Bangod sa manubo nga COVID-19 cases sa Bacolod sa idalom sa Alert Level 1, wala naman gin-extend sa Department of the Interior and Local Government ang kontrata sang 105 ka mga contact tracers nga nagserbi sa syudad sa peak sang COVID-19 pandemic. Sunod sa kay Dr. Edwin Miraflor, OIC sa City Health Office, jutay na lang ang mga pasyente sa mga temporary treatment and monitoring facility sa syudad. Amo nga gin-pull out naman ang mga nagabantay nga personnel sa pasilidad. May 115 ka mga contact tracers ang ginhire sang DILG sa tunga-tunga sa pandemic. Nagayo ang konseho sa syudad para kuntani sa extension sang ila kontrata nga natapos sa nagligad nga Disyembre. Napulo lang sa ilang na renew ang kontrata para mapadayon ang pagpatuman sang interview, profiling, kag assessment sa mga nalatnan sang virus. Ang mga barangay health and emergency response teams upod sa katapos ng Bacolod City Police Office amo ang temporaryo nga nagserbi nga contact tracers sa syudad. Aton man ginakasubo nung iban nga aton nga mga augmentation from DOH will not be renewed anymore. So sa mga TTMF, ang aton man TTMF, do tayo man pasyente, TCS4 lang aton gina-open in kaso nga may ato ibutang. And ang our TTMF GOs, mga nurses, will also be deployed in our vaccination and encoding of our data sa vaccination. Sa number 8, humalin Marso 4, one digit na lamang ang nagaka-record ng new COVID-19 cases sa kada adlaw sa Negros Occidental. Sa March 29 nga report sa Provincial Incident Management Team, 5 ang new cases.
Kaga 57 naman ang active cases sa bilog nga probinsya. Ang Banwas ng Binalbagan, Calatrava, Candoni, Escalante City, Ilog kag Banwas ng Murcia ang may 0 active cases. Ang tanan tig 1 digit na lamang ang active cases nga na-report kag ang syudad sang Bago ang may pinakamataas sa mga active cases nga na-record, 8. Manubo man ang occupancy rate sa mga ospital. Ugaling sunod sa Negros Occidental, mahimo nga magapabilin sa gihapon sa Alert Level 2 bangod sang vaccination rate sang probinsya nga wala pa sa gihapon makalambot sa target sini. Sa number 7, ₱750 nga minimum wage hindi reasonable sunod sa management sector ilabi na karon nga pandemic. Mahinay ang pagbangon sa negosyo karon nga manubo ang alert level status sa pungsod. Sunod sa kay Frank Carbon, Executive Director sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, madamo pa nga mga negosyo ang wala makabalik bangod sa ginakulang man sa kapital. Kani para sa tiglawas sa management sector, hindi man reasonable ang ginaduso karon nga ₱750 nga minimum wage sang katapos ang labor sector. Sa Abril 8, natala na ang public hearing sang Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa probinsya para sa ginaduso nga 355 nga dugang sa saka sa sweldo sa mga trabahador. Ang pagsaka sa presyo sa produkto petrolyo ang nakaapekto man sa presyo sa mga balaklon karon nga pandemic nga nagaduso sa labor sector para ihinyo ang dugang nga saka sa sweldo. That's really a disaster nga dugang pagit. Do you think now which problem ang gobyerno magasto todo, ang mga bangko sa gobyerno i-recapitalize kami para mag-upgrade kami, kag mag-create dako ng trabaho. So that becomes equitable. Okay. In the meantime, ang gobyerno may ara sila tawag na targeted nga subsidies. Sa number 6, syudad sang Himamaylan ang posible mapaidalom sa red category bangod sang sunod-sunod nga engkwentro sa tunga sang militar kag NPA. Ginpahayag ni Police Lieutenant Abigail Donasco nga gina-validate karon sang PNP ang presensya sa mga armado nga grupo lakip na sa mga rebelde sa syudad sa Himamaylan kasunod sang asud-asud nga engkwentro nga nagluntad sa syudad. Pinakaulihi amo ang pagkapatay sang duha ka mga NPA members sa engkwentro sa Barangay Carabalan. Suno kay Donasco, kaangay sang iban man nga mga LGU posible nga ipaidalom sa red category ang Himamaylan bangod isa man sa ginalantaw amo ang presensya sang armed groups. Ilaman ginalantaw ang tanan nga posibilidad sa sunod-sunod nga engkwentro kag kabahin diri ang may angot sa nagahilapit nga eleksyon. Yara karon sa orange category ang syudad sa Himamaylan o kun area of immediate concern. Sa May 2019 elections ginpaidalom sa red category o kun area of grave concern ang syudad. Sa number 5, lolo nga nagadala sa motorsiklo patay matapos mabungguan sang bus. Patay ang 78 anyos nga si Cornelio Chamsing matapos mabungguan kahapon sang Ceres bus samtang nagasakay sa iyang motorsiklo sa highway sa Barangay Gargato sa Banwas ang Hinigaran. Sunod sa kay Captain Ryan Villasario, hepe sang Hinigaran PNP, pareho nga nagadalagan padulong sa sur ang motor kag ang bus sang hinalit na lang magliko gikan sa inner lane pakadto sa outer lane ang motor. Bangod sa gulpi nga pagliko sunod sa kay Villasario, ulihin na nakapreno ang driver sang bus kag iya nabungguan si Chamsing. Dead on arrival sa ospital ang lolo. Sa number 4, isa ka iloy kag duha ka hinablo sini patay matapos nga malumos sa suba malapit sa quarry site. Quarry operation ginpauntad. Dead on arrival sa ospital ang iloy nga si Riza Makatigos kag iya 16 anyos kag 11 anyos nga hinablos matapos sila nga malumos kahapon sang aga sa Bago River malapit sa quarry site sa Barangay Napoles, syudad sang Bago. Sunod sa investigador nga si Master Sergeant Mars Anthony Luto, nagadugsing samtang nagapaligo sa suba ang duha ka menor de edad pati na ang 13 anyos nga anak ni Makatigos. Sunod sa pulis, gintiklod sa 16 anyos ang anak ni Makatigos sa kantilado nga bahin sa suba gani nahulog sila nga tatlo.
Dugang pa ni Luto, ang iloy nga indi man makahibalo maglangoy ang nagtinguha man nga buliga ng iya anak kag duha ka hinablos, gani pati siya ang nalumos man. Ang 13 anyos nga anak ni Makatigos amulang ang nakaluwas suno sa pulis bangod nakahibalo siyang maglangoy. Nagapangayo pa inisang bulig apang 5 tubtob 10 minutos nang nakaligad sa mag-abot ang bulig suno sa pulis amo nga wala na matabangan pa sa ospital ang 3 ka biktima. Ginkumpirma man ni Bagos City Mayor Nicolas Yulo nga temporaryo ginpauntat sang barangay ang quarry operations sa mga suba matapos ang insidente. Sa number 3, commercial establishments liwat kag ginahaylo nga istriktuhon ang pag-require sang vaccination cards. May pandemic pa kag may nagluntad nga pagsaka sa COVID-19 cases sa iban nga pungsod. Gani para sa kay Dr. Edwin Miraflor, officer in charge ng City Health Office, ini dapat magkumpiyansa ang tanan bisan pa napaidalom sa Alert Level 1 status ang Bacolod. Sadig sa pagsulundan sa Interagency Task Force, pwede na ang full venue capacity para sa tanan nga mga commercial kag government establishment, pero dapat sunod sa kay Miraflor nga maging maid-aid ang management sa pagpasiguro nga fully vaccinated ang mga nagasulod, ilabi na sa mga indoor establishments. Nagapati ang opisyal sa Emergency Operations Center nga majutay naman ang nagapabakuna kadungan sa paghuyang sa pagpatuman sa mga pagsulundan angot sa minimum health protocol. Isa na diri ang pag-require sa vax card sa mga commercial establishments. Sa number 2, probinsya sa Negros Occidental na naghinyo sa Department of Health nga papanaugan o kung i-de-escalate ang alert level status sa mga banwa kag syudad nga mayara sang maayo nga vaccination performance. Suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, sa ini nga pamaagi, ma-enjoy o kung makabenepisyo man ang mga banwa ka syudad sa ilangan nangin maayo nga performance sa pagpangbakuna tigaylo nga palareho o kung ipaidalom sa isa lamang ka alert level status ang bilog nga probinsya. May napulo ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang tigayo nakabakuna sang masobra sa 70% sa target sa ilang mga pumuluyo. Ini nagalakip sa Cadiz City, San Enrique, Ibi Magalona, Sagay City, Talisay City, Murcia, Pontevedra, Victoria City, Silay City kag Candoni. Ang La Carlota City naman 85% ang tigayo na bakunahan sa target, kag ang Pulupanda naman 82%. Sa March 26 nga report sang Negros Occidental, 65.02% ang fully vaccinated sa bilog nga probinsya. Suno kay Diaz, sa sinapol kahapon sa Provincial Health Board, ilang nga masiling nga daw na labot na ang saturation point sa vaccination. Nagakasayuran, suno kay Diaz, nga nalambot na ang halos tanan nga gusto magpabakuna kag may kabudlayan na nga nasugata para magkumbinsi pa sa mga nabilin. Ang alert level status ang mga banwa kag syudad ang nabase sa kadamuon sa mga nabakunahan sa ilang nga target, ang active cases sa ilang nga lugar kag ang ilang nga hospital occupancy rate. So, as a new way of approaching things, no, we suggested, no, and DOH also, Region 6 na representative suggested that alert level classification should be done not as a whole province but per LGU, because there are LGUs that are really performing well. They have exceeded in fact their minimum targets, no, naga 80% ng iban nga mga LGUs ta. And we want them also to enjoy, no, the effects of their hard work. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Nationalista Party nga mga partido ni Bacolod City Mayor Evelio Nardia ang formal na nag-endorso sa kay Ferdinand Marcos Jr. bilang ilang nga kandidato sa pagkapresidente. Mayor Bing, wala pa makadesisyon kag bukas bisan sa kay sino nga kandidato. Yaring report.
Bukas sa gihapon si Bacolod Mayor Evelio Lunardia kung sino ang iyang suportahan nga presidential candidate, inibisan pa nga formal nga ginanunsyo sa iyang partido nga Nationalista Party nga ila pagasuportahan ang kandidatura ni Ferdinand Marcos Jr. sa pagkapresidente. Inisang ipamangkot siya kung bala nagakahulugan nga si Marcos Jr. man ang iyang suportahan sa pagkapresidente. Keep my options on the presidency open in the meantime. I'm a new member of the Nationalista Party. I don't know exactly the culture and the details of our rules and regulations. But I believe that our bosses, who are the Villayars, are people who listen. Sa Biyernes, natala na ang pagbisita ni Senator Manny Pacquiao sa Bacolod para sa iya sininga kampanya. Si Lunardia ang upod sa Team Pacquiao sadto sa kadamihampang sa Las Vegas. Ginanunsyo sa kahapon sa spokesperson sa kampo ni Pacquiao nga si Anay Mayor Monico Puentevella nga makikita si Pacquiao sa mga alkalde sa Talisay, Silay, kag Bago. Kag sa kasumpong ni Lunardia nga si Mayor candidate Albi Benitez kag Governor Eugenio Jose Lacson. Sunod ko ni Lunardia, bukas ang Bacolod sa bisan sino nga kandidato. I have no control over that. But one thing for sure is yesterday when I was told that there was an application of the Pacquiao camp to use the public plaza and there was some kind of a slowdown in the process, I interceded and I told him to rush the same and grant to Manny Pacquiao immediately. Ang sigurado lang sa subong sunod sa alkalde nga iya ginasuportahan ang kandidatura ni Mayor Sara Duterte sa pagka-vice presidente. Sa Good Vibes, magluwas sa isa ka international nga hotel, condominium towers kag housing. Pagasuguran na naman sang Cebu Land Masters Incorporated ang bag-o nga condo tower sa Bacolod City. May report si Romeo Subaldo. Kung nakalabay ka sa Lacson Street sa Bacolod, nakita mo na ining mga agaw at tensyon nga matag-as ka mga building. Ang nagatubang sa dalan amo ang Citadines, isa ka international nga hotel nga magabukas sa marason nga tuig. Sa tupad sini, ang tatlo ka mga towers sang Nisaviri nga nagasugod na sa pag-turnover sa mga tag-iya. Sa Barangay Granada sa Bacolod City, mayara man sang Casamira nga housing nga mayara sa karon sang 1,000 ka mga pamalay. Kagkaina, ginpatigayon ang groundbreaking naman para sa panibago nga 4 ka mga condominium towers sa kilid sang Nisaviri sa Lacson Street sa Bacolod. Initanan, himo sang leading developer sa Visayas kag Mindanao nga Cebu Land Masters Incorporated. Sunod sa Executive Vice President kag Chief Operations Officer sang CLI nga si Jose Franco Soberano. 5 tanan ka mga proyekto ang ilan napatukod sa Bacolod sa sulod sang 5 man ka tuig. Mga 8 billion pesos na tanan ang gin-invest nila sa Bacolod City. Not stop there with a 3-tower condo. We launched one of Bacolod's first international hotel brands with Citadines. And you can see it there rising up into your skyline, very beautiful, fronting your highway. It's like the gateway, of course, one of the gateways to the city, and you have an international brand there that will open next year. Ginsuguro na nila ang pagbaligya sa unang nga tower sa nagligad nga bulan kag subong 80% na nga sold out ang unang nga tower nga may 276 ka mga units. Wala pa masuguran ang tower, halos na ubos na. Gani ginapaabot nila nga mahuman ang 4 ka mga towers sa sulod sang 3 tubtub 4 ka tuig. Ang nauna nga Misaviri Towers naman sold out na. And now, we're bringing to you our best-selling brand. Already in Cebu, Mandaue, Cagayan de Oro, Iloilo, Ormoc, Palawan, and of course here in Bacolod. Ginakabig naman ni Mayor Evelio Lunardia nga patimaan na ini sa pag-recover sa syudad sa pandemic. Having this today for me is more than just a simple indicator that indeed we are on the road to that. And Joe, thank you for making it so for Bacolod. Sa tupad sa hotel, may mall man sila nga pagabuksan, pero suno sa presidente kag Chief Executive Officer ng CLI nga si Jose Soberano III, township naman ang magasunod nila nga proyekto sa Bacolod City. We are eyeing a major township development here in Bacolod as well, because we have one in Davao. We call the Davao Global Township, which has been voted as the best township by the
by the Property Awards of Asia. The best township, not just in the Philippines, but of Asia. Ang Bacolod City ang ikaduha nga lugar sa guwa sa Cebu kung sa diin nag-invest ang CLI. Ano namin si Ibar, basta man ba kami pag-una man nga infrastructure project, buti kung may dugang nga trabaho para sa tanan. Kaya may nag-spell man siya para sa tagsa-tagsa sa aton, sa development, sa progress, kaya basta may amusin nga klase sa mga investment, mga negosyo, nagatingad ang tanan. Matamat pagbangon ta sa pandemic. Kagamit ng mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imong nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negros Sanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.